kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Sa kabala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligan sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay Sound to Pitch sa 21 sa bulan sang Marso 2022. Lunes karon nga adlaw, Lunes edisyon sa itong pagpangalagad, magadulong na magita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones, tubtub kita sa tagna nga alauna imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters, subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign, sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas, subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com, kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong badwa, makita ka mabatyan kita pagi sa Facebook Live, kag YouTube channel sa Bombo Radyo Bacolod. Sa pila karong ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal.
transport strike ginapatigayon karon diri sa probinsya sa Negros Occidental, particularmente diri sa siyudad sa Bacolod. Kag gusto sang pinakaman transport group nga iparalisar ang pagbiyahe sang tanan nga mga salakyan ni pasahero diri sa siyudad sa Bacolod sa kausa nila nga tungod sa sining asun-asun nga pagsaka sa presyo sa langis. Sa pinapig ka mga nagapanguna nga mga balita sa balita lokal, magatubang sang penalidad ang mga nagapugong sa salakyan nga magabiyahe. Kag mga bitaw, may special assignment man angot sa transport strike nga ginapatigayon subong adlaw tubtob ini buwas sapon. Kag ang mga bus sang Vallecar Transit, yamaning series liner, ang normal ang ilang biyahe subong adlaw. Bacolod City Government Center ang padayon ang trabaho. Subong man ang Kapitolyo bukas man subong adlaw. Sa balita nasyonal, big time rollback sa presyo sang gatong pagalauman buwas nga adlaw. Diba kung sa nagligad to, nagapila ang mga salakyan nga nagapatughong kay pagkabuwas masakang presyo, basi subong lang nga may dako nga rollback, basi wala naman si may magpila karon ya sang wala naman si may bakal sang gasolina magtughong. Magluwas na ginamang kung daw hawot-hawot na ang iyang gasolina. Pero kung daw bastante pa man, ang expect na ron sila nga buwas man ni mga tughong mo. Basi buwas naman yung damo nagapila na. Kay ang hawot-hawot ang gasolina nga makasustenil pa man buwas, hindi pa na magtughong subong. Buwas man na matughong. So do kadamo gid siguro ang magatughong buwas pag sa tion nga mag-rollback ang presyo sa petroleum product. Sa balita international, Russia ginabomba ang eskwelahan sa Ukraine nga may 400 ka mga nagapasilong. Dawala na sa pasino-sino karon ang Russia. Aberman kung damo da mga sibilyan nga nagapasilong o kung dira nag-evacuate. Basta may tsansa nga bombahan, ginabombahan nila. Kag amo ni aton nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. 39 minutos sa kaligad sa tag ng alas 11. Banwa, balik kita diri sa pagtalakay sa pila ka mga isyu kag topiko diri sa siyudad sa Bacolod. Panumdum lang sa aton nga mga motorista sa mga may salakyan, auto man o kun motor, tricycle o kun ano man nga sahi sa salakyan. Ilabi na gid sa mga salakyan nga gwapo, nga daw mga primera klase nga mga salakyan. Sa mga nagapanag-iya sini sa nag-drive, hatag man kamo konsiderasyon sa ginatawag nga pedestrian lane, no? Basta gani pedestrian lane sa downtown o kung sa di man nga area, nga may mga pedestrian lane, makita ninyo nagakurit-kurit lang nga puti nga nagapatabok sa dalan. Respetuhon nyo idi pagi sa paghinay. Kung may nakita kamo nga matabok o ara na gid sa pedestrian lane nga naghana na nga magtabok, hinay-hinay man kamo. Pag nakakita kamo sa pedestrian lane, sa unhan pa lang, antes kamo makalabot gid sa pedestrian lane, bahar na kamo. Kaibot sing ganun sa pedestrian lane, amo na siyang ginatag nga lugar sa isa ka dalan nga pagatabukan sa tawo. Kay may natabo abi nga ari di subong sa Studio B, no, sa guwa sa aton nga announcers booth. May ari di karon nga nagreklamo mga kabanan, nagpapadulong diri sa Bumbo Radio kag magpadangat sa iya sining nga concern. No, kay samtang nagatabok sa dalan sa pedestrian lane, may isa kuno ka salakyan daw Innova kuno to nga no to pula ang color nga nagahuro-huro apisar pa nga nakita niya nga may ara nagatabok sa dalan sa pedestrian lane, daw wala yan nagabahar. Daw dalasaon niya pa ang dalasaon niya pa daw nakabahar lang siya guro sa ara naging sa pedestrian lane. So ang tao nga nagtabok, igilalain kay jutel lang maipit, ginampak niya blang lawas ang sa nasambit yang nga salakyan, kag nagpanaog ang driver. Di pagpanaog sang driver, do sinumbag niya pa ni ang tao ning pedestrian nga nagatabok sa sa dalan.
Kag ang asawa ko doon, nagambal pa to siya. Swerte ka lang daw ganban subong. Butsing ganon kung hindi ganban, may dala siya nga pusil, butsing ganon. Sa simple lang yang kaso nga ginampak ang iyang salakyan kay dito niya lang maipit ang tao, maniro gid siya, mamatay gid yung tao. Ano pamatyagan nyo sa kabuhi sa tao man, sapat? Manok nga pwede nyo lang patyon anytime or ano nga, ay nanuman. Pero ini ang advance information nga ginhatag sa aton kagapon. Tisiling ko sa complainant, kay ining complainant nagpalapit sa atong reporter, siling ko i-advise na lang siya nga magkanto sa Bombo Radio para nga i-explicar ang bilog nga natabo. No, para nga balansiho naton. Kag taganda man chance na tungdan galing kay why ma-identify kung sino to. Pero doon nakuha ko nila ang plate number. Ang traffic enforcer nga tutos dalan do waya na daw hindi alerto waya kakuha sang plate number. Pero ipa-check na ni sa LTO kung sino nagapanag-iya sini kay pamangkuton taman ang nagapanag-iya sa salakyan kung ano gid ang natabo. Ano may emergency ni siya nga kadtuan nga apisa rin nakita niya ng pedestrian lane, wag gid yan nagbulubahar-bahar. Kapin pa sa downtown. Diri ganiya sa tubang sa Bumbo, kundi makita nyo di Banwa, may pedestrian lane man na diri sa tubang sa Bumbo. Once nga may nagatabok di sa pedestrian, ang tanan nga nagahuro-huro nga salakyan, kay hinay gina. Magluwas na gid lang may aragid kung gisang nga do hindi kay magpasupil kay mahingagaw gid. Pero ang kalabanan usually pagkakita nila nga do may nagatabok kay nagapundo na. Kung kisa ginasinyasan pag nagatabok diri kay ako naka-experience kung saan mo nagatabok kung isa di sa atubang sa Bumbo nga do gadwa-dwa ko magtabok kay basibla hindi magpundo ang salakyan. Di sila lang gani nagasinyas nga matabok ko mo. So buting ganon ini nga mga tao edukado kag sibilisado nga kabalo sila yang nga pedestrian lane ginagyan asang tawo kag ginapauna ganin nila tabok. Pero may ara gid iban nga suso pamatyagan mo. Do inabalang pamatyagan mo do sila na nagapanigya sa dalan kay kumo naga-drive sila sang gwapo nga auto nga mga bag-o. Di pag magsiling ka bag-o gani do makahambal ka ba gani nga basi bag-o lang gani guro ka mo naka-acquire sang auto basi ginutang pa na guro sa bangko gani. Kay kalabanan ka daw sa mga piho mag-drive sa dalan kay daw when nagapaningala kung may nagatabok kun waay ka daw sado naka-intoy ng mga bago lang mga naka-acquire sa salakyan. Kasi sanguna, hindi ba maka-afford? Di subong lang naka-afford. Ini mga sanguna, pag gani ka mga salakyan nga kilala na gidya nga may kwarta. Daw mayo pag ganing ilang manner sa dalan mo. Daw kaya balo pag gani mo. Pero subongin ng mga baguhan, kaya na nag-inaw-inaw sa salakyan, ay susuo. Hindi magitanan, no? So, sa piyakalin niya, si Anthony Villando, no? Ara sa piyakalin niya, ibalo nato nabi ko na ipasaysay natin kung ano gitang natabo. Sir, mayong aga? Sir, mayong aga man, sir, Sir Dan, mayong aga. Oo. Ikaw si Anthony Villando. Yes, sir, ako gali ang Purok President ng Purok Progreso. Purok President sa Purok Progreso. Ano nga lugar ganini? Bali, actually, sir, nagdulong lang ko to sang kulang ko bilang nga delivery nga ning GI wire dito sa may 9. So sa may diin naman ko tani to kay sa Kalumanggan ko ga stay. So papuli na ko tani nung pagtabok ko nakita ko naman siya nga gawroro kay hindi masa magpaperde sa isa ka salakyan. So nakita ko siya nga gawroro, abi ko malaylo siya. So, nakita ko nga dugin tapakan niya ang gasolinador nga dumamunggo gid siya. So, naglumpat ko pa atras. Mayo lang gani kay sa pagpatras ko wala man sa lakyan niya pabakulod. So, hana ko nga nakalumpat na ko, ginampak ko ang iya nga dingding, sobra ko kakig. Nagsuling ko siya, kung ano ka manimo man, nga traffic na gidho. Ibalo ka ang taytay dako da sir, guba ang piyak na taytay. Sa dinggid gani na yun na? Sa dragid sa bungad sa taytay sir. Bungad sa taytay sang? Dako, sumag. Ada sa sumag, okay. Oo sir, so guba na ang piyak na dalan. So ang akon paglantaw siya sir, gaway sila guro na asawa yato, time to. Kaya nga pag panaog sir,
Abi ko ya sir, mga ayo sa sore. Oo. So, dinalaga niya ko din kag tinapungol. Uy. So, pagtapungol na sa akon, nagduko ko ay sa kaigo. Siyempre tao malang ko, ako nakatapungol siya, naigo siya. Okay. Oo. So, hindi siya kadakop sa akon. Ang sumo wrestler ako. Mhm. Kaya mo na ngaging kalmot, sa dingguya ko, pating mata ko nadabot. Oo. Kaya mo na bala nga siling ko, tapos din tambagan sa sang asawa ya, nagdalagan sa iya nga ano daw ni driver set. May kuwaon sa tani. So anak sa magkuha, nagtambag ang asawa ya, nagambal ang asawa ya, nga ganban subong ambot yan to pa o dad. Nagdalagan ko kay tika budlay na ya sir. Okay. So pagdagan ko, tawag ko backup. Kaya may number mo kami sa mga backup mo. Pagtawag ko sa backup, siyempre sir, Domingo nga adlaw, pag una ya dalagan, kay iya na to lane nga dagan mo, pag dalagan niya pakadto pa bago, hindi na siya madakpan, tungod kadasig sa dalagan niya. So, amo na balang ginamba ko tani siya, abi ko iya, masuri ka lang, mananumbag ka. May lang ganit ka, kaya maigo. Amo, way ko na igo sir, pero ang kangal mo siya sa guya ko, ara iya kag kung hindi ko siya nagtumbo sir, ang balikawang ko gidya sir, amo nadabot. Kaya amo nang mamba ko bala, kung may auto ka mo tani, lantaw-lang taon nyo man, kay traffic man. Hindi mo ka mo mag-amo nang abungguan yung isa ka tao, kay may kabuhi man na. Ano nga salakyan to, sir? Bali, Innova nga pula, sir, bago pa sa sir. Innova nga pula, nakuhaan mo plate number? Actually, ang plate number ni sir, nakuha ko ni sa bata. Bali, ang plate number yan ni sir is TAD 8884. Ano to? TAD, sir. Tango, TAD, Alpha, TAD? Delta. Tango, Alpha, Delta. Okay. 3 kautso, kag 1 4. TAD 8884? Yes, sir. Okay. So, tiway nyo pa ni ma-identify kung sino ini siya? Wala, gid sir. Ti amo na gani nga nagkadto ko di sir nga kung anong umuon siya na bala, sir. Aha. Okay, sige. So, bali, kadasig naman to sa insidente, no? Bali, paano nga nampakan mo ang, nampak mo sa kamot ang lawas ng salakyan? Nagpundo man siya sa pedestrian lane? Bali, amo ni sir, balo kapag pakadto ka pa bago o pabakulod, traffic na da, sir. So, hindi siya kapadalagan todo. So, ato yung nga time, do tulutaway, nakatumok sa sangya gasolinador, amo to nakalumpat ko pa atras. So, amo to nampak kung iyang dingding, ang sabulit dampe. So, nakaalapaw na sa gamay, nanaog, sabi ko, masuri siya. Dinalaga niya ko gulpi kag tinapungol, may lang kay nakaduko man ko. Pero ti kadako-dako pa daan. Hindi, butsing ganun, antes siya nag-agid sa pedestrian lane, yutan ka lang madala sa nakapundo na siya anay kay tungod mga traffic, na? Yes, sir. Pero panaog na siya, sir, ay nagaling iyang intensyon. So, bali, butsing ganun nga nakita kagidyagali, nga ara ka nagidyagali sa pedestrian lane? Yes, sir. Naga-ara sa tunga-tunga? Bali, sa lane kita iti sa tunga, sir, may puti. Oo. Nakita ko na siya sa layo, nga gagwa na siya sa puti. Nga gahururo sila nga duwa. Hindi siya mapaperde sa isa auto mo. So, abi ko iya, mabihain siya. Kaya gapakipot na ang dalan, pasaka, pataytay. Gapakipot na siya mo. Abi ko mabihain siya. So, nakita ko nga daw nagdasig ang iyadagan, nag-alumpat ko patras. Actually, duwa kami, sir. Ang isa to katigulan, taga-Talisay, naigo iya sa TL. Galing kay hindi na siya magsampa, kay gaming man lang ko, no? Siling ko siya, hindi pa blatter ka. Eh, maanad na lang na sila. So, nakapablatter ka, sir? Nakapablatter ko, sir. So, bali ang natabo gali nga sang nagapatabo ka sa pedestrian lane, nagapinsar ka nga hindi siya mag-arangkada. Mga gidnasira nga ako paminsan, sir. Pero suli gali nga samtang nagtabo ka nag-arangkada pagid siya. Nag-arangkada sa sir, amo na nag-atras, naglumpat ko patras. Ang auto tuya nga siling mo nga daw hindi siya magpapirdi. Paano tuya una to nga nakatabok sa pedestrian lane? Nauna tuya, sir, balo ka siya, sir, diri sa kung magpabago siya, ari siya nawala ang mabunggo tani sakon. So ang isa ya ato siya natuo.
So dapat amo mga laylo kay ato sa piyak yung giveaway sa totani. Oo. Wala sa nag-giveaway. Kay gusto niya gid maglagas to sa auto nga nakauna siya. Oo, kay matjag ko sir do akig gid siya kay pagpanaog gila nang iyang attitude mo. Oo. Okay. Amo na nga. So sa pagpanaog niya, why naman sa sang ginambal? Gulpiada lang sa ginagapanumbag? Oo, gulpiada lang ko gindagan sa likod kag ginsumbag kay ato ko sa likod sa auto yan mo. Oo. Matabok naman ko tani. Ti gulpiada lang ko gindalagan kag kagago si mo mano ka. Ti ko tinaglikaw ko. Paglikaw ko ti siyempre mabalos ko dia. Dako man siya katawo, sir? Oli, ginpugos ako mo na ginkarmo sa ning ako nga mata sa may diri sa may pakadtuwa ba diyo. Hindi siya gali kabalo manumbag, sagad siya gali magdumog. Diba yun lang kay amo tong pagdalagan ko pag nadlock na ko to kay pagsinggit sa asawa ya nga paganban subong. Oo. Amo to nagdalagan gid ko dayon. Kay siling ko may armas. May armas lutang siya. Hello, sir. Sir? Oo, kay posible sa imo nga pinsan pag sila nga ganban subong, ang sa imo pinsan yang makuha gid siya armas lutang. Amo gid na sir akong paminsal sir. Kaya hindi ka magambal to kung hindi amo na mo. Okay. So bali pagkatapos sa to nagpa-blatter ka dayon pero ang isa to yung kasi mo nga daw na kwan gid. Hindi siya na hapit gid sa gamay. Why hindi ka siya magpa-blatter? magpa-blatter sir kay gaming lang ko no. Singko hindi. Pa-blatter ka. Why sa magpa-blatter? Why na siya nagpa-blatter kay taga-Talisay ito sa sir mo. Taga-Talisay. Okay, sige. Sang sanugid gani na tabo ni sir kagapon? Kagapon sa ngaga sir, bali mga alas 8:15 itong blatter ko sir mo. Subo nga agaway ka nag-try nga makontak ang LTO para nga matrace nato ang ining plate number nga ini. Ang ining plate number accurate ni nga mo gid ni. Bali amo na sa Sirangambal ka bata to sir. So actually nakuha ko naman ni sa mga enforcer to kay bata way ko na nakita. So sige salamat gid amo lang hamba ko sa tapos sa gamba ko sila nga willing man kamo mag-witness in case mabalaan siya. Mayo ka nag-coordinate man sila sir sa akon sir. Okay, sige. So ipa-trace naton ini no, ipa-attention tabi sa LTO. Thank you sir. Matanaw naton kun sa diin ini na rehistro ang plate number TAD 8884. Sir? Okay sir, thank you sir. Actually sir may CCTV man to sir mo. Nakita ko to nga may CCTV dito sa may 9. Okay. Sige, pero daligi lang niya. Interesado ko sa pagsumbag niya. Pagsumbag niya, lapaw sumbag niya? Ning labay sir. Ti dako-dako siya sir, taas pa sa sakon. Oo. Ti abi ko mano na kuya kasi ko dako sa mo. Ti ako ya gagaming. Pagsumbag sa akon, ti amo to nagduko ko. Pagduko ko, tigi sumbag ko man siya, igo man sa may pipingig to. Ang ending gali daw siya patuyang na dihado kay siya na igo kay sa pipingig. May kaway sa malipong? Nag-atras do nagbalang-balang maging sa sir pag ko pag sumbag ko sa iya. Pero pala hindi mo ko tani manumbag kay way makuyali yung panumbag. Aling kiti ato na time na to maminsar kagid sir kay hindi man amo. Galing kay ang problema lang niya sa hindi way ga panumbag kay kun was ka magsumbag siya igo gid. O mula na galing da? Amo na gani sir sharing ko kung nabungguan mo ko gali iya. Paano na lang yung pamilya ko? Paano to nakapanginpadlos ka kay ginhakos siya kato kagin kambra sa guya? Gintikwang kong bagay sir. Pag tikwang ko, amo to nagpabili ng kamot ya. Amo to nagwa ko. Pagwa ko, nagdalagan sa auto ya nga may kwaon. Amo to pagsinggit sa asawa yang ada ambot dad o pa. Nga ganban subong. Dagan ko diyon kiti siling ko ganban but siling may armas ha. Isugali siya kung may armas gali siya iya. Actually, sige lang, kay way pa man nato ni gusto ko gid nga makuhaan man sa iya nga pahayag sini no para nga mangin balansi ang aton nga presentation pero Mr. Villando sa initial nga pahayag mo daw ako nakita ko ang sinseridad mo ya kag nakita ko yang kung ano ka insakto ang imo man ginatindugan no kay siguro hindi ka man magpa-blatter kag
magpadangat sa siniyang insidente kung sa imo nga paglantaw ikaw ang may sala. Do kay ti siyempre may kinamatarong man kita nga magtabok sa dalan kag kun hampakan tong kilid siya nga auto di bisan sinuman siguro kung juten lang maipit nga ara na nagatabok sa pedestrian lane kag nakita niya nga daw hungod gid jabla nga mapaburhot sang salakyan. Di siyempre sino man abi makapugong sa emotion sini, no? Kuan taman siya sang iyang side Mr. Villando kay ipa-check ta ni sa LTO, no? Kag malocate ini siya kay parang may statement man siya. So katapusan Mr. Villando, ano ang imo nga mapahayag? Sa akon lang no, kung sino ka manggid, sa sunod di mo na paguliton kay inali mabungguan mong isa ka tao, may pamilya man na. O maluoy ka man kung sa sunod hindi ka magamuna. Okay. Sorry manggid ko naigo, taka kainumol ko ti imo man to sala. Akon kay back ka man niya mo. May bagras gid ko yat, hindi gid ko guro magpano sa imo. Sige, tapos sige, hindi kita mo lang ginaobra ang sa imo yaw ay manggikasang siling abi nga kung ano gid nga magreklamo or complaint nga ipasaka ang imo malang yang at least na paibalo mo nga maning natabo. Sir, ano ko lang sir, kaya nga ako hindi nga mata nga kilid doon nadabot, sige di mo ka nagpula. Magaling. Actually kagapon wala pa man ni siya, pero kagina agabi nabatyagan ko doon nagapdos. Di ba nagpa-blatter man to siya nga ba naglakjo man to siya sa igo sa imo tapungol? Ambot lang sir Pero lantaw ko sir, hindi siya magpa-blatter sir. Tungod sa amot yung attitude, hindi siya magpa-blatter sir. Sige. Kaya niya tulakat do palagyum. Okay, sige sir. Okay sir, no? So anyway, ato na ini nga tutukan, no? Kag parang mangin leksyon man sa tanan nga ang paggamit sa dalan hindi na eksklusibo lang sa mga may gwapo nga salakyan, kundi ang dalan para ni sa tanan may salakyan man kung wala. Sir, okay na? Okay na kita di sir? Sige sir, Sir, thank you sir Dan. Okay. Amo ni gani mga diretsyo man ko tapos LTO sir. Ati sige kung ano gid man total may number ka naman naguro sa reporter namon. No kung ano gid man ang update dito base kay ikaw maditso ka naman lang dito. Matagaan mo kami sang update? Sir, makadto ko to karon. Sige kay wala labot nga makadto ka dito. Follow upon ko pag idini. Yes, sir, salamat gid sir. Okay, sige, salamat man. Madamo gid salamat sir. Good morning sir. Si Mr. Anthony Villando daw ang tagreklamo. Di daw may punto man ang reklamo banwa no kag kung sino man abiya ang bisan sino man nga nagapamati subong ibutang ta sa sitwasyon ni Mr. Villando. Hindi blang kung yutan ka lang mabungguan kag ay nabalang do hindi man makatarungan magluwas sa gilang kung ikaw ang may sala nga nakita mo na gid may salakyan mahuro-huro kag diya katabok. Pero kung inang ara ka na sa pedestrian lane tapos may ara man sang tsansa nga hindi magdiretso ang salakyan nga magtabok sa magkuan man sige sa iya nga pagpadagan sa salakyan tapos gipadalagan niya gid kay yutan ka mabungguan. Siyempre masuya ka gid tinampak ang niya ang lawas ng salakyan. Tinagpanaog ang nagamaniho, ang tag-iya, kag nagururo. Kag tingin ko siya, sumbag sa dun dito, grabe no? Mahal na nakalikaw si Mr. Villando ba? Dasig ba siya maglikaw? Doon may madumduman man ko sa sining mga shadow high blood lang, dali lang mainit ang ulo. Mr. Kwan, ikaw na eh. Do'y hambal ko naman ang ngalan sang kilala ko ba? Hindi ka mo bla sa amon sing nga sitwasyon, hindi ka mo mag-high blood bla. Magpamuyayo, magsiling gago kung ano da. Yan ang Bombo o kung na rin ang aton nga news center para sa nga Bombo Network News. Standby. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Lunes, Marso 21, 2022. At sa ulo ng ating mga balita.
Ilang mga shipping companies posibleng magtaas ng pamasahe dahil sa oil price hikes ayon po yan sa Marina. Amyenda sa Public Service Act, panukalang nagtataas sa edad sa statutory rape at iba pa nakatakdang lagdaan ni Pangulong Duterte ngayong araw. 2 milyon na mga defective ballots na na-reclassify na bilang good ballots matapos namang dumaan ito sa isa pang pagsusuri ayon sa Commission on Elections. Ang Philippine National Police may inihanda ng security package sa mga incumbent at iba pang local candidates na may banta sa buhay habang magsisimula na ang local campaign sa Marso 25. Nasa 28 million pesos naman na halaga ng pinsala na itala sa pagkasunog ng paggawaan ng bihon doon naman po sa lalawigan ng Cebu. Sa ating international news, alok ng Russia na isurrender ang Port City kapalit ang pag-evacuate ng mga residente tinanggihan ng Ukraine. At para naman sa ating sports balita, ang top team na Phoenix Suns abay wala pa ring patawad sa pagwali sa mga karibal na koponan kahit pasok na sila sa NBA playoffs. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasig. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, inaasahan nga po ng Department of Energy o DOE na matutuloy bukas ang nakikita nilang big-time rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon kay Energy Undersecretary Gerardo Erguiza, ang rollback sa presyo ng kada litro ng gasolina ay posibleng pumalo ng hanggang 6 pesos, habang ang rollback naman sa kada litro ng diesel ay maaaring umabot daw ng hanggang 12 pesos at yung sa kerosene naman ay nasa 9 pesos. Sinabi ni Erguiza na bumubuti na rin kasi sa ngayon ang kondisyon pagdating sa supply ng langis. Gayunman, binalaan pa rin ito ang publiko na posibleng magkaroon pa rin ng pagbabago sa presyuhan sa mga susunod pang mga linggo. Noong nakaraang linggo kasi ay pumalo ng hanggang 13 pesos and 15 centavos ang itinaas ng mga kumpanya ng langis sa presyo ng diesel, 7 pesos and 10 centavos naman sa kada litro ng gasolina at papalo din sa 10 pesos and 50 centavos naman sa kada litro ng kerosina. Inanunsyo naman ng Maritime Industry Authority o Marina na ilang mga shipping companies ang posibleng magtataas ng kanilang rates dahil sa ilang serye ng pagsirit ng presyo ng langis. Ayon pa kay Marina Administrator Robert M. Pedrad, sa unang 2 taon ng COVID-19 pandemic, hiniling nila sa mga ship owners na huwag munang magtaas ng kanilang rates na sinunod din naman anya ng mga ito. Pero dahil sa oil price hike sa mga nakalipas na buwan, malaki ang epekto nito sa kanilang negosyo. Malaking dakok anya ang pagsirit ng presyo ng langis sa kanilang gastusin dahil ito ay 40 hanggang 50% ng kanilang operational cost. Aabot naman sa 25 pesos hanggang 50 pesos ang itataas rates ng ilang kumpanya. Gayunman, patuloy silang aapila sa mga magtataas ng kanilang rates na kung maari ay wag naman gawing 100% kaagad dahil makakaapekto rin ito sa mga pasahero. Mamaya mga kabombo at ka-Star Nation, makiki-update tayo doon pa rin po sa sitwasyon o lagay na kasalukuyan ng ating vaccination rate sa bansa. Samantala muna, pinangunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang ceremonial signing ng ilang mga mahahalagang panukala na naipasa na ng Kongreso upang tuluyan ng maging ganap na batas. Ayon sa palasyo, nakatakdang lagdaan mamaya ni Pangulong Rodrigo Duterte ang panukalang mag-aamyenda sa Public Service Act na naglalayong alisin ang foreign equity restrictions sa mga public service companies. Inaasahan din na ipipresenta dito ang Republic Act number 11647. Ito ay ang Foreign Investment Act at ang Republic Act number 11650 naman o ang tinatawag na Instituting a Policy of Inclusion and Services for Learners with Disabilities in Support of Inclusive Education Act. Kabilang na ang Republic Act number 11648 o ang Increasing the Age of Determining Statutory Rape na mula sa dating 12 anyos at itinaas na ito sa ngayon sa 16 na taong gulang. Gaganapin ang aktibidad na ito sa Rizal Hall ng Malacanang ng Palasyo ng Malacanang ganap na alas 6 mamayang hapon.
Samantala sa mga sandaling ito mga kabombo at ka-Star Nation, yung target daw na 70 million na fully vaccinated na mga individual ay makakamit na ngayong buwan ng Marso ayon po yan sa NVOC. Maki-update tayo kay Bombo Raymond Tinaza. Bombo Dave, Bombo Jane, kumusta ang ating signal dyan? Yes, okay naman na Bombo Raymond. Go ahead. Okay, so eto, narito tayo ngayon dito sa bahagi ng Old Santa Mesa dito sa lungsod ng Maynila. At gaya ng iyong nakita sa aking background ay abalang-abala yung daloy ng transportasyon dito sa area ng Old Santa Mesa sa lungsod ng Maynila. Nasa ilalim tayo dito sa may V-Mapa South Entrance ng LRT. Bombo Dave, dito ay inobserbahan natin yung ating mga kabayan, yung mga nagpapakita ng kanilang mga vaccination cards para makapasok at makasakay dito sa LRT. At kaugnay sa vaccination, eto magandang balita dahil kumpiyansa ang pamahalaan na makamit ang target na 70 million fully vaccinated individuals bago matapos ang buwan ng Marso. Sinabi ni Dr. Keisha Rosario, co-lead ng National Vaccination Operation Center o NVOC, ng focus ngayon ng gobyerno ay pumunta sa mga lugar na sadyang mababa pa rin ang pagbabakuna. Ayon kay Dr. Keisha, bago matapos ang buwan ay ikakasa ang special vaccination days para tuluyang makamit ang target na 70 million fully vaccinated individuals. Gagawin na niya ang special vaccination days sa Cebu Province, Lanao del Sur, Region 12 at lahat ng probinsya ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon kay Dr. Keisha, ang pamahalaan na mismo ang maglalapit ng bakuna lalo na sa mga liblib na lugar para mabigyan ng proteksyon ang publiko laban sa COVID-19. At mamayang gabi rin pala, Bombo Dave, Bombo Jane, ay inaasahan natin ang muling pag-convene nga ni Pangulo Duterte sa IATF. Bombo, apagin natin yung bahagi ng pahayag ni Dr. Keisha Rosario. 70 million yung fully vaccinated at the end of March. Tapos ngayon, kasi nasa last mile na tayo ng pagbabakuna, no? So it means na we're nearing in accomplishing a certain population group, no? So like for example, sa mga adult population natin, konti na lang yung remaining unvaccinated. So mas mahirap silang hanapin, mas mahirap silang i-convince kasi most likely itong mga huling hindi pa nababakunahan ay ito din yung mga population na may doubts pa, may fears pa, may hesitation pa. So mas mahirap yung pag-encourage sa kanila at saka pagbigay sa kanila ng vaccination. So sa ngayon, ito yung pinag-aaralan namin while nagsuslow down na yung vaccination output or throughput every day, no? Hindi na siya kagaya noong November, December. Ang gagawin po ng gobyerno ay talagang titingnan siya area per area. Yan ang bahagi ng pahayag ni Dr. Keisha Rosario, ang co-lead ng National Vaccination Operating Center o NVOC. So mamaya rin, Bombo Dave, ikutin din natin yung iba pang mga lugar sa Metro Manila para sa ating pagbabantay. Yung ating mga kabayan naman na nasa transport sector, kaugnay sa inaasahan at inaabangan talaga bukas na malakihang pag-rollback ng presyo ng produktong petrolyo. Bombo Dave, Bombo Jane. Yes, Bombo Raymond, nababanggit nga ni Dr. Rosario sa kanyang sa ipinakita natin na video niya, no, na talagang mayroong slowdown na ng pagdating dito sa pagbabakuna sa ating mga kababayan. Yung issue na ito, yung hamon na ito, Bombo Raymond, inasahan ba ito somehow ng pamahalaan? Lalong-lalo pa, binabanggit nga rin niya na gearing towards doon sa pagtatapos na ng ating target number, Bombo Raymond. That's right, Bombo Dave. Medyo nagkaroon lamang ng parang slowdown doon sa pagbabakuna dahil nga yung ating mga kabayan ay parang naging mas kampante na matapos bumaba at patuloy ang pagbaba ng COVID-19. Lalo pat nagluwag yung mga restrictions. So parang yung mga kabayan natin ay nagkampante na, hindi na bumabalik
hindi na nagpupunta sa bakunahan para sa kanilang second dose. At yun din, yung para sa kanilang booster shots, Bombo Dave. So, Bombo Raymond, balikan ko lamang din yung issue naman doon sa mga malalayong lugar. Kamusta ba yung magiging diskarte dito ng pamahalaan? Talagang susuyuri na ba talaga nila ito, Bombo Raymond? Kasi I understand, sa mga nakalipas na mga buwan, yung dahilan nila kung bakit hindi sila makakapagpabakuna, dahil wala daw silang means doon sa transportation papunta sa vaccination site. Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Dave. Talagang ngayon ay sasadyain na yung merong mga pinakamababa na kumbaga vaccination rate. Partikular sa bahagi ng Cebu Province. Hindi sa Cebu City pero doon sa mga bayan-bayan na nasa liblib, yung mga nasa kanayunan ng Cebu. At ganoon din doon sa bahagi ng BARM o yung Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ganoon din sa Lanao areas dahil nga yung kababayan natin dyan ay medyo hindi ganun ka-agresibo no? Ka-interesado na magpapakuna kaya gobyerno na ang lalapit, posible na mag house to house para lalo silang maingganyo, Bombo Dave. Anyway, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, live direktamente mula sa Old Santa Mesa sa lungsod ng Maynila. Bombo Raymond Tinaza naggulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ilang mga PATAFA officials naman inisyuhan ng show cause order ng Senate panel dahil sa hindi nare-resolbang sigalot laban sa pole vaulter na si EJ Obiena. Contempt kanilang ibinabala. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Aabot sa 2 million printed ballots para sa May 9 elections na dating kinokonsidera bilang defective ang dideklara ng good ballots matapos itong dumaan sa rechecking. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na naalarma sila ni Chairman Sai Damin Pangarungan na malaking bahagi ng 49.7 million ballots na printed na ng National Printing Office mula noong January 23 ay kailangan na sirain. Magugunita na sa walkthrough sa NPO noong March 15, sinabi ni Ballot Printing Committee Head Commissioner Marlon Casquejo na mahigit 5.2 million na baluta ang defective mula sa 49.7 million na balutang na-imprenta. Sinabi rin niya na tanging 31.9 million printed ballots ang may kukonsidera bilang good ballots o katumbas yan ng 47.4% ng 67.4 million ballots na kailangan para sa May 9 polls. Ipinaliwanag niya na kaya maraming mga baluta ang nadeklarang defective dahil kapag mayroong isang baluta lang mula sa 1% ang makitang defective ay hindi na maaaring gamitin ang iba pang mga balota sa naturang presinto. Gayunman, sinabi ni Garcia na kasunod ng verifikasyon na ginawa ulit ng Ballot Quarantine Group ng NPO noong March 15 rin mismo, nabatid na mahigit 2 million ballots ang nakitang good ballots pala. Ang bilang na ito ay na-turn over na sa Ballot Exit Group kasama ang iba pang mga baluta na idideployan simula Abril 20. Samantala, ang Philippine National Police o ang PNP naman may inihanda ng security packages sa mga incumbent at iba pang mga local candidates na mayroong banta sa buhay habang magsisimula na ang local campaign sa darating na Marso 25. Maki-update tayo sa report ni Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni PNP Chief General Jonardo Carlos na nakahanda na ang kanilang security package para doon sa mga incumbent local candidates na tumatakbo ngayong halalan at iba pang mga kandidato na may banta sa kanilang seguridad. Ito'y kasunod ng pagsisimula ng local campaign sa March 25. Sinabi ni PNP Chief, hinihintay na lamang nila ang report mula sa ground hinggil sa kanilang isinagawang security threat assessment para doon sa mga kandidatong humiling ng security escort. Inihayag ni Carlos na kanilang ide-deploy ang mga security escort sa mga local candidates ilang araw bago magsimula ang local campaign.
Siniguro ni PNP Chief, mabusisi ang kanilang gagawing threat assessment. Kasado na rin ang security plan ng PNP para tiyakin na maging maayos at mapayapa ang lokal na pangangampanya. Maging ang kampanya ng PNP laban sa mga private armed groups ay nakalatag na rin. Mahigpit na minomonitor ng pulisya ang mga PAGs na nag-ooperate sa bansa. Tututukan din ng PNP ang mga kandidato na gumagamit ng private armed groups, lalo na sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Pakinggan natin si PNP Chief General Jonardo Carlos. Po, medyo baka magka-problema tayo. They will submit it to us so we can consolidate all of these personalities and then decide from there. Ang deadline namin tomorrow. Kaya bago dumating yung March 25, may deployment kami. Depende doon sa assessment. Yan ang amin pong gagawin. Ibig sabihin, the deployment is preventive. Kaya kapag meron pong activity, importante po na nag-coordinate sila kasi meron kaming security package at different levels. Halimbawa po, example lang, si Mayor, incumbent siya, tumatakbo siya ngayon ng re-election for that position. So, ang security package niya ay manggagaling sa local police or the provincial mobile force. Si PNP Chief General Jonardo Carlos. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Anali, isang katanungan lamang, no? So as of the moment, wala pang pinal na bilang na hawak itong PNP sa kung ilang mga pulis yung kakailanganin sa pagbabantay dito sa security packages na kanilang ibibigay, Bombo An. Tama ka, Bombo Dave. Bukas malalaman natin yan kung ilang mga police escort ang ide-deploy, lalo na doon sa mga local candidates na humiling ng security escort. So, inaantabayan na natin yan, Bombo Dave, para mabati din natin kung ilan ding mga politiko ang humiling ng security escort. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Annalise Soberano. Sa dagdag pang mga balita, walang dapat ipangamba ang publiko sa pagbubukas ng bansa sa mas marami pang turista simula Abril, ayon yan sa Department of Health. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na magpapatupad pa rin ng safety protocols ang pamahalaan. Bukod dito, patuloy pa rin naman anyang magbabantay ang kagawaran sa magiging sitwasyon sa mga susunod na buwan. Samantala, nilinaw naman ni Vergere na wala pang naitatalang kaso ng tinaguriang Delta Cron variant ng COVID-19 dito sa Pilipinas. Base anya sa mga pag-aaral ng mga eksperto, nabatid na wala naman masyadong pagkakaiba ang naturang variant sa Omicron. Hindi rin anya ito nagpapakita ng mas malalang uri ng infections at hindi rin mas transmissible o nakakahawa. Gayunman, iba yung pag-iingat pa rin anya ang kailangan. Oras sa Pilipinas, alas 12:18 na ng tanghali. The Time Check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa mga sandaling ito, mga kabombo at ka-Star Nation, ang mga Patafa officials inisyuhan ng show cause order ng Senate panel dahil sa hindi nare-resolbang sigalot laban sa pole vaulter na si EJ Obiena. Maki-update tayo sa report ni Bombo Dennis Hamito. Naglabas nga ng kanilang abiso ang Senate Committee on Sports sa pangunguna ni Senator Christopher Bongo laban dito sa mga opisyal ng Patafa, kaugnay pa rin ng usapin tungkol kay EJ Obiena na siyang pangunahin na atleta ng bansa na inaasahan sanang lalahok sa mga malalaking sporting event, lalo na yung laban na dito sa full vault sa paparating na SEA Games. At dito sa naging pahayag ni Senator Christopher Bongo ay nagbabala sila na posibleng makontempt itong mga opisyal ng Patapa sa oras na hindi makakumply doon sa kanilang mga hinihingi na kasagutan, lalo't ngayon ay naglabas na ng show cause order ang naturang tanggapan para dito sa mga opisyal ng Patapa, partikular na kay Patapa President Wico
At dito ay inaasahan ang kanilang tugon sa lalong madaling panahon. Ipagpapatuloy din yung pagpapatawag ng hearing sa mga susunod na araw. Sa kasalukuyan kasi ay may direktiba yung naturang lupon dito sa tanggapan ng Patapa. Yun nga lang ay hindi raw nag-comply at itinuloy yung mga hakbang upang maban itong si EJ Obiena sa paglahok sa malalaking sporting event. At inaasahan na maging yung panig nitong si Obiena ay hihingan din ng mga pahayag hinggil sa naturang mga development. Pero ang Senado ay naninindigan na dapat mismo ang gobyerno ang umaksyon na dito at makapagpatuloy sa kanyang paglahok sa nalalapit na sporting event itong si EJ Obiena. Samantala, Bombo Dave, Bombo Jane, may nagpapatuloy ding hearing at mamaya abangan sa ating Bombo Network News Evening Edition yung mga updates sapagkat umuusad muli ngayon yung pagdinig ukol naman doon sa issue ng mga nawawalang sabungero. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Umabot na sa 370 na mga Pilipino ang natulungan ng Department of Foreign Affairs o DFA na makatakas sa kaguluhan na nangyayari sa pagitan ng Ukraine at Russia at para makauwi na rin dito sa Pilipinas. Sa ngayon, patuloy pa rin ang paglilikas ng mga Pilipino na naipit sa Ukraine-Russia crisis. Nakatutok naman ang Philippine Embassies doon sa may Warsaw, Budapest, Honorary Consulate General sa Kiev at Honorary Consulate sa may Chisinau sa pagtulong sa mga Pilipino na lumikas sa giyera sa Ukraine. Patuloy namang tinutulungan din ng Philippine Embassy sa Warsaw ang mga Pilipino na tumatawid sa border ng Poland at Ukraine. Ang Ukraine ay nasa ilalim ng Alert Level 4 ng Department of Foreign Affairs o nangangailangan ng mandatory evacuation dahil sa nagaganap pa ring labanan sa pagitan ng Russian at Ukrainian forces. Pumapangalawa naman sa ngayon sa Southeast Asia ang Pilipinas bilang pinakamasayahing bansa base pa sa 2022 World Happiness Report na nilabas ng Sustainable Development Solutions Network. Sa naturang report, lumalabas na ang Pilipinas ay ika-60 sa 146 na bansa sa mundo na nakakuha ng markang 5.9 sa ika-10 edition ng World Happiness Report. Nabatid na dating ika-61 ang Pilipinas sa naturang ranking. Nakasad sa report na ang pinakamasayang bansa sa Southeast Asia ay ang Singapore na ika-27 sa buong mundo. Ang Finland naman ay nakakuha ng top spot bilang pinakamasayang bansa sa buong mundo. Sa mga sandaling ito, mga kabombo at ka-Star Nation, kumuha naman tayo ng karagdagang detalye pahinggil sa pagkasunog ng paggawaan ng bihon doon po sa lalawigan ng Cebu na kung saan umaabot ng hanggang 28 million pesos ang halaga ng naiwang pinsala nito. May update ang Bombo Radio Cebu. Bombo Dave, Bombo Jane, umabot sa 28 million ang danyos sa nangyaring sunog sa Isaga Warehouse sa Barangay Kansuhong, Talisay City, Cebu. Kanilang sa Talisay City Fire Office na nagsimula ang sunog bandag alas 3 ng madaling araw at itina sa third alarm matapos na umabot sa halos 2 oras na pagkapula ng apoy. Nabatid sa nasabing warehouse ay paggawaan ng bihon. Bombo Dave, Bombo Jane, doon meron tayong update no sa sunog na ito. 3:04 natanggap ng kabumbiruhan ang insidente alas 3:04 ng madaling araw kung saan involved ang Industrial City Foods Corporation. Ang may-ari nito ay si Frederica Ngusyok. Sa pagdating ng kabumbiruhan, 3:07 dumating yung kabumbiruhan natin dito at na itaas agad ng first alarm 3:07, second alarm by 3:41 ng madaling araw, third alarm Bombo Dave, Bombo Jane. Oo, sige, balikan natin ang linya ng komunikasyon ni Bombo Carlo maya-maya lamang pahinggil pa rin dito sa nangyaring sunog nga po doon sa paggawaan ng bihon sa lalawigan ng Cebu. So mamaya rin ay sige, go ahead Bombo Carlo. Okay, Bombo Dave, Bombo Jane, itong sunog na ito na ideklara na fire under control 5:49 na ng umaga.
at fire out 5:59 ng umaga at estimated damage 28 million pesos. Involved dito, affected area 800 square meters, Bombo Dave, Bombo Jane, at may isang injured Bombo Dave, Bombo Jane, si Russell Gukwan, 31 years old, na isang Chinese volunteer na ng first degree burn. Bombo Dave, Bombo Jane, sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang Talisay City Fire Investigator sa pagdetermina ng pinagmulan ng nangyaring sunog. How's that, Bobo Dave, Bobo Jane? Oh, so lumalabas, Bombo Carlo, wala pa talagang direksyon, yung ibig sabihin wala pang nakikitang indikasyon yung mga bumbero sa kung ano yung dahilan ng malaking pagkasunog na ito, Bombo Carlo. Anyway, kamusta naman yung tulong na naipaabot sa mga apektadong manggagawa ng nasunog na paggawaan ng bihon na ito, Bombo Carlo? So far, Bombo Dave, dito sa Kigilukruan, ito yung Bihon Road, ito yung daan. Kung nakikita ninyo, medyo maitim ang kulay ng ating daan. Kung saan kasabay natin, pagdating natin dito sa area, ilang kabumbiruhan at saka yung fire investigators, patuloy yung investigasyon as of this moment. At yung mga manggagawa dito, patuloy din yung operation kasi maraming nagsasabi na itong patuloy pa na tinitingnan kung ano yung nagiging rason o yung itong ng kabubiruhan. Tinitingnan pa yung saan galing yung sunog, Bombo Dave. Anyway, maraming salamat, Bombo Carlo, at mag-ingat kayo dyan, Bombo Carlo. Mula rito sa Barangay Kansuhog, Talisay City, Cebu, ako si Bobo Carlo Sepulveda ng uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, number 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bobo! Atin naman alamin, may babae daw pinatay ng kanyang live-in partner dahil sa selos sa kanyang textmate. May detalyang Bombo Radio Iloilo. Patay ang isang babae matapos saksakin ng kanyang sariling live-in partner sa Sitio Balagona, Barangay Badyang, Anilaw, Iloilo. Ang biktima ay si Marlene Podena, 31 anyos, habang ang suspect naman ay si Federico Solis, 49, pawang miyembro ng Aita Community. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Jersey Bersas, hepe ng Anilaw Municipal Police Station, sinabi ito na nagdududa ang suspect na may textmate ang kanyang live-in partner. Nang nagkasagutan, sinaksak ni Solis si Podena sa tagiliran gamit ang 10 pulgada na patalima. Nahuli naman ang suspect matapos sa kanyang pagtatago sa Barangay Tuburan, Putotan, Iloilo. Napag-alaman na may 3 anak ang mag-live-in partner. Sa ngayon, naharap sa kasong murder ang suspect. May selos. Parang pinagdududahan ng lalaki na may lalaki daw yung asawa niya. Gustong kunin ng asawa niya ng lalaki yung cellphone para makita, pero parang pinag-awayan nila yung cellphone, kaya doon nangyari. Parang biglang sinaksak ng lalaki yung asawa niya. Membro sila ng indigenous people. Kandak ako ng hot pursuit. Nahuli natin to sa Municipality of Putotan. Si Police Lieutenant Jersey Besas mula dito sa bayan ng Anilaw, Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Tinanggihan ng Ukraine ang ultimatum ng Russia na nag-aalog sa mga tao sa kinubkob na lungsod na Mariupol na iligtas na daanan palabas ng daungan kung sila ay sumuko. Sa ilalim ng panukal ng Russia, mga sibilyan ay papayagang umalis kung ang mga tagapagtanggol ng lungsod ay naglatag ng kanilang armas. Tumanggi ang Ukraine na nagsasabing walang tanong sa pagsuko nito sa strategic port city. Humigit kumulang 300,000 katao ang pinaniwala ang nakulong doon na nauubusan na ng mga supply at hinarang pa ang tulong na papasok sa lugar. Tiniis sa mga residente ilang ligong pambobomba ng Russia nang walang kuryente at tubig. Magugunita ang mga detalye ng panukala ng Russia ay inilatag noong linggo ni General Mikhail Michenchiv na nagsabing ang Ukraine ay may hanggang alas 5 oras yan ng Moscow noong Lunes ng umaga upang tanggapin ang mga tuntunin nito. Nakatakda naman na babiyahe patungong Warsaw, Poland si US President Joe Biden sa araw na Biyernes. Siya ay nakatakda makipulong sa Brussels, Belgium kasama ang NATO allies, G7 at European Union leaders. Magsasagawa rin sila ng bilateral meeting ni Polish President Andrzej Duda.
Bombo Sports News. Wala pa ring awa ang top team na Phoenix Suns sa mga kalabang kupunan sa NBA matapos na talunin ang Sacramento Kings sa overtime game sa score na 127-124. Kung tutuusin, wala nang bearing o halaga pa ang natitirang 10 laro ng Phoenix dahil sila ay pinakaunang kupunan na pasok na sa nalalapit na NBA playoffs. Ang playoffs at tinatawag na play-in tournament ay magsisimula na sa susunod na buwan. Samantala, sa ngayon ay nakatipon na ang Suns ng 15-18 panalo habang ang Kings naman ay may pang-13 na ang ranggo sa mga kupunan sa Western Conference ay nalasap naman ang ika-48 pagkatalo. Muling nanguna sa opensa ng Phoenix si Devin Booker na nagbuhos ng 31 points at 7 rebounds. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Ilang shipping companies posibleng magtaas ng pamasahe dahil sa oil price hikes ayon sa Marina. Amyenda sa Public Service Act, panukalang nagtataas sa edad sa statutory rape at iba pa nakatakdang lagdaan ni Pangulong Duterte ngayong araw. 2 million defective ballots na reclassify na bilang good ballots matapos na dumaan ito sa isa pang pagsusuri ayon sa Commission on Elections. Ang Philippine National Police may inanda ng security package sa mga incumbent at iba pang local candidates na may banta sa buhay habang magsisimula na ang local campaign sa March 25. 28 million pesos sa laga ng pinsala na itala sa pagkasunog ng paggawaan ng bihon sa may lalawigan ng Cebu. Sa international news, alok ng Russia na i-surrender ang port city kapalit ang pag-evacuate ng mga residente tinanggihan ng Ukraine. At para naman sa ating sports balita, top team na Phoenix Suns wala pa ring patawad sa pagwalis sa mga karibal na kupunan kahit pasok na sila sa NBA playoffs. At live, nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa-Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa-Radio Bombo! Pabalik mga kabenan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombohanay sa Udto. Bagulan nyo nabatian ang Bombo News Center para sa ato na Bombo Network News. Sa ato nga pagbalik banwa, aton chikyaron ang pila ka mga rally centers sa syudad sa Bacolod. Ini kadungan sa gyapon sa sining ginapatigayon nga transport strike sa siniyang adlaw sang Lunes. Kag kumusta naton kung ano ang sitwasyon sa mga dalanon. Nagtawhay blang dalan kay wala na sang kadamo sa mga salakyan di pasahero nga nagabiyahe or nagasinambunot lang gyapon kay damo mga pribado nga mga salakyan nagapakadto pakari sa aton mga mayor nga dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Ibalaon nato ni Banwa pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa-Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa
Ano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Paradyo Bongo. Pabalik na mga kabiyanan sa doon na pangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. 45 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. Mga kabumbo, ari na, kuha na natin ang report sa patrol. Kaya parang may baluan natin kung ano sitwasyon sa karon sa syudad sa Bacolod, ilabi na gid sa mga rally centers. Nga gin-establisar sa grupo nga undok, sa ilang nga patigayon, sila nag-spearhead sang sining untat biyahe. Subong adlaw, Lunes tubtub ini buwas nga adlaw. Originally 5 days ganit ni ilang transport strike pero subong ginimo lang 2 ka adlaw. Di okay man ang ilang nga kausap pero ang madamo sa mga sumalakay nga nagahambal nya tani respetuhon yung man ang kausap manamon nga tinaga-trabaho kami ya. Ginsuguran yung gid ang pag-untat biyahe alas 3 ang kagahon. At ani kita gaanyo man tsansa nga makaabot kami anay sa amon ulubrahan kag pagkahapon naman karon balik naman kamo biyahe. Okay, ko magsiling abi nga apektado gikamo sa ini isa sa mga painong-ino no sa nga pila ka mga kultura naton mga pribado naton nga mga katawan. Siling nila si mga sumalakay siya kun sa bagay sa pagpandemic naintindihan man gani namon ang plight sa mga driver nga ginbutangan barrier ang mga salakyan nag 50% na lang ang makasakay. That's why nga parang makabawi sila sa pagbiyahe gintaas ang pagbayad sa plite from 8 pesos gindugangan gani 2 ka pesos para napulo ka pesos nga kung sa bagay ning napulo ka pesos ang ginapatuman subong nga plite ang kuan gani ini siya why gani hindi siya gani aprobado sa LTFRB. No, baligin automatic na lang nga mo nang ginpatuman kay intindihan man nga pandemic subong or nagkapin pas nagligad nga mga 2 ka tuig na nakaligad. Di subong daw nagbalik-balik na sa normal kag hindi naman o kung ginpanghukas atong mga barrier kag puno-puno naman gani ang mga salakyan ni pasahero magbiyahe still pulo ka pesos mga ni ginabayad gyapon sa mga sumalakay sa mga pribado nga mga katawhan. So ubot silingon nga masubra na 2 ka tuig subong nga gina-subsidize sang mga pasahero ang ini nga mga drivers para nga hindi sila malugi. Ti way man sang kalugian sumugod to sang pagpandemic hasta subong kay mintinado man nga tag na pulo ka pesos gani ang plite. Ti bisan pa gani nga nagsaka ang presyo sa gasolina pero supisente lang gyapon ang ginsaka man sa plite nga tag 2 ka pesos kay subong puno-puno naman ang mga salakyan mo. Amo ni Banwa, ang pinaka mga hibubunot man sa mga pasahero nga nagakabudlayan sila subong sa pagkanto sila nga trabaho kapin pa subong no work no pay. No? Ti amo na nga respetuhan ay magsiling abi nga untat biyahe ti ang sa gusto lang yung maguntat biyahe untat lang ang hindi maguntat pabayan lang hindi lang naton pagpunggan. Yari sa piya ka linya si Bumbo Carla May Defensor sa pila ka mga rally centers diri sa siyudad sa Bacolod. Bumbo Carla May Defensor, please come in. Yes, Bombadan. So, diri naman kita sa isa sa mga rally centers diri sa syudad sa Bacolod, Bombadan. No? Tiining mga drivers man nga nag-upod sa untat biyahe, Bombadan. At isa na diri ka rason gid na Bombadan, no? Amo ang pagtaas sa gatong, Bombadan. Ti amo gini ang pagutyag sa aton sini nga mga drivers diri sa syudad sa Bacolod, Bombadan. So, diri naman iniya sa area sa Barangay Alihis,
Bombodan. So ari si sir no. Sir, ano na diri nga mga toda o kung asosasyon ang yari diri sa Subong sir ngayong hapon? Tibakda kag ano to Prauda. Rahuda. Oh. So ano nga mga asosasyon sir? Ano na diri nga mga barangays? Barangay Alis. Barangay Alis. Oh, kag ano man din nagupag sa amon to tataytay. Ka duwa lang din to tataytay kag Alis. Ay, walang gate ka. Oh, ang gwa Alis ari di sa piyak sa may Green Plains. Oo. Meto man to? Oo, meto man to. Ano oras ka mo din nagtesta sir? Alas 3 sa kagawad. Oo, ti mga pila nakabilog ang inyo sa diri nga nabanggaan sir nga may dala nga mga pasahero o kung nagabiyahe. Damo naman eh. Ipaon pa dyan namon biyahe. Oo, ti anong ano lang hambal nila sir? Nabalalan sa namon nga pareho man ta driver man ko. Dapat updan nyo lang kay parang problema ta sa krudom. Kaya mo plite ay magasaka. Gasaka lang ang krudo, plite ay gasaka. Way na kami dalon sa mga pamilya. Kami kumakaluluoy ka driver. Diba? Yes. So, Bombo Dante amo na no, isa sa rason nila kung aari diri sila Subong nagapatigayon sa nga strike Bombo Dante duwa na diri barangay Punta Taytay kag barangay Alhis ang ari diri sa Subong ugto kon hapon Bombo Dano. Ti sir nakapanyaga na kamo diri sir? Oh, tapos naman ga tuloto kami di. May arami sa megatag sa amon, salamatan man amon. Doon na intindihan mo kami nila. Kumayo kami nag-sponsor sa inyo, sir. Doon may araman, may gatag man, may gagi, doon may gadaw man. Pasalamatan naman, kaya siyempre driver mo lang kami. Malingkam, sakto mo lang gasto pagkapuli namon. Subong, doon pa dakad, laway kami biyahe. Siyempre, wagi kami. So ano ni sir, may sa mga sponsors, may sponsors mo kamo sa karon sir, kay tungkol kay isang adlaw, ati wala gid kamo sa nga biyahe sir. May ara man ko may gaan kami ng bugas todo basta ka balin tiya sa simbahan. Nagbulig mi sa amon nga driver. Pila ka kilo sir ang bugas nga mabaton nyo karon? O ay pa nagay mabalan. Pero may may information ka mo nga may mabaton ka mo nga. Oo, may ara. At least wala pang bada no, may mabaton ng aton sini nga mga drivers sa Subong nga ginapatigayon nga untat biyahe sa sini nga adlaw. Ti boss nga adlaw sir, sige sa gihapon mauntat ka mo sa gihapon biyahe. Oo, sige. Duha man ni kadlaw. Bisan pa nga mag-rollback na sir karon mga alas 12 asang kaagahon. Di ba rollback man lang ay kami biyahe mo. Okay lang. Biyahe kami mataas lang rodo nila kay kada martes yung taas mo. Oo. O na rollback sa buwas pero kay tiway mo kami biyahe. Basta ka magbalik kami biyahe, basta masaka man lole. Susunod lang sir. Pero mas mayo man sir no kay at least sa buwas nga adlaw mag-rollback ti dako man ini nga bulig sa inyo. Ti pasalamatan na namon kung magdako ang rollback siyempre buwin sa mga ginansya na mo. Kung magtaas ang krudo. Kaya amon rin tayo steady man lang na ya. Oo. Ang krudo ya amon ginaya. Kaya kami dalon kung magnubuos la, salamat kami. Nami patali kung magsigi-sigi na lang. Magnubo pagit. Oo, magnubo pagit. Kaluoy man amon pamilya kung may kami dalon. Bumukal na? Yes, Ma'am Badan. Mga ano sila kadamo na, Subong? So sir sa Subong sir, ang mga pila ka mo dari kabilog, ano ka mo kadamo? Halin ka ginasang aga. Mga pila na ba? Estimated lang. Sobra 100. Mga sobra 100. Oo. Subong kahit yung iba nagpulit. May iba naging katuan ba? May meeting ng katuan to. Umuniway sila. Oo, pero halin kagaina, mga 100. Mga 100 oh. Why labot si iba nga grupo sa dere lang sa. Sa dere lang kinsa. Oo. Mga 100 ini sila kabilog Kabong Badan ang nagpartisipar sa strike diri ang ila sini nga rally center diri sa may diri sir natung-an ini sang Alis. Lisares. Lisares Street. Oo. Okay. Araneta Street na Bombo Badan diri sa may area sa nga magpagwa diri sa Alhis kag pagpadulong Singkap Airport Kabong Badan. Bali ang location nila dira sa may Dalan Alihis, Araneta Alihis Road. Bombadan. Adi na sila subong nga location da sa may corner da sa may pakanto sa Alihis. Yes, Bombadan diri na sila no sa may Donald. Ay di ko
Mambayang May Province. daan ang airport. Yes, yeah, sa Tubang Daan Airport na Bombadan. Okay, daw bali ang kuan na sa sa corner sa dalan pa kadto sa Lihis going Mansilingan. Yes, Bombadan. Okay, Pwede sige. yan sila naman So kaya sa Subong kumusta ang mga salakyan nga mga di pasahero nga nagagi sa dalan? So far, Bombadan, sir, may-ari pa rin ang mga dipasero, ang mga salakyan ng kanila may. Buhay na, naguntat, sigis laya. Kaya kinapalabagan na namon. Buhay na. Ano usually nyo kagaina, kagin palabagan? May ara magabiyahe, puta tay-tay. May ara magabiyahe, alis. Di balabagan, kaya nistorya lang sa saktong driver. Parang layo na saan. Hindi na kaisa sila ka-trip yan, no? Iba nyo ba, yung panahog, yung pasahero ang nagbalik. Ang iba, din pa dulong na namon. Siyempre, luoy man ang pasahero. Kung pa downtown. Iba, hindi pa dulong lang to. Hindi pa puli lang mga driver ang nagabiyahe. Okay, so sa Subong nga Bombadan, wala nagkikita rin may masikatan ng mga PUJ o kung na double tire pag-idreg. Double tire, ginapauntat man namon, ginapadulong lang namon, kundi nila paradahan. Kag ginapapuli, kag ginabalan nga kung pwede, hindi lang magbalik. Kaya ka budlay ko balik. Kasi siyempre silaya, biyaga pa nga budlay, silaya kapakapos. Sila naway na, di ba? So, Bombadan, PUJ, double tire, at taxi, sir, nagsabangka. Ginapaparaan naman taxi. Ganyan kayo iban, way naman. Way masayaro. Way masayaro, way naman napaparaan. Masayaro, napaparaan naman. Kasi siyempre, bala naman, magbiyahe. Kita nga masayaro. Diba? So, Bombadan, kaya mo na, no? PUJ, taxi, kag double tire, ang ginabangkaan, kag di pa panaukan, tricycle paget. Okay, tricycle paget, ang kagainak. Bombadan, papanaukan sa mga pasero, Bombadan. So bali mabudlayan ka nagili Subong kung may kantuan ka nga magtaksi ka, mabudlayan ka Subong kay bisan mga taxi daw wala na nagabiyahe. Yes, Bombadan, kaya dito man sa may area sa flyover, diri sa may barangay Sikang Airport, kadang sa may flyover sa may Bata, at ini Bombadan ginapapanaog no ko na ginaambalan man sa mga drivers, ang mga taxi drivers sa Bombadan. Okay, sige. Balikan na talang ka na karon dugay-dugay sa pinapigid ka mga area sa Bacolod sa Freedom Freedom Hall sa may tubang bala sa daan nga City Hall. May ato man to nagatinipon Subong. So, Bombadan, kaglabay natin dito kagainaya, wala man sila dito, no, nag-tipon. Atagwa sila sa downtown, nag-tipon, Bombadan, ako nagputang sa ilang dito ng mga rally centers sa Bombadan. Okay. Subot siya nun sa mga kuan gali siya, sa mga entrance exit nga dalan sa syudad sa Bacolod. Pugtak ini sila Bombadan, no, ang ilang sila ng mga rally centers, wala sila nag-tipon dito sa may downtown area, Bombadan, o kung dito sa may Old City Hall, Bombadan. So bali may ara pa gina siguro sa may Libertad, na-checkyan mo sa may Libertad area. Yes, Bombadan. So far dito sa area sa Libertad na Public Market, so linong dito Bombadan, no? Wala kita dito may makita nga mga tipon o kung nag-rally dito sa area sa Libertad Public Market. Pero daw dili na sila sa kuan ang sa Libertad nga area, daw dili na sila guro sa anti sa Taytay. Taytay sa may area sa police station 6 Bombadan. Roger, so, basidra na siya na yun area sila. So kalinom dito nga area Bombadan, no, sa may area sa Libertad Public Market. Pero kagaina siguro Bombadan nagabutang ini sila dito. Na may mga drivers na siguro ginanga nagpapadulog dito Bombadan, no, kay sa mention ni Sir Dennis Perma Bombadan at ini sa Sanggitaw, may-ari ini sila nga mga personnel o kung special pala nga task naging panghatag sa Bitaw personnel nga mag-assist sa mga salakyan niya ginhatag sang city o kung naging provide sang city para masakyan sang mga pasaheros Bombadan. Kagainaw na mention sa may-ari ini sila isa ka center dito sa may Libertad Public Market Bombadan. So far, sa Subong to kanilom na kay Tiugtong Adlaw Bombadan kasi kung may kitakpan ako na may nagpupahuway dahil ay ato nga mga drivers Bombadan. Pero karon sa Barangay Estefania, may ara dito karon nga pati kayo doon nga programa ang mga drivers Bombadan. Sige.
So karon siguro magulo po na pondo damo sila guro programa nga patigayunon no ang ining mga nagkalain-lain nga mga area nga sa din di sila nagatinipon-tipon. So ang tanan nga mga transport organization nag-intra na sa siniya nga untat biyahe subong. Yes, sa Bambadan, may information kita, Undok, Pibakda, SS Stone. Ano pa sir ang mga transport group ang nag-upod sa inyo, sir? SS Stone, Pibakda, Undok, Galatuan. Tatlo lang. Mga tatlo ka mga transport group sa Bambadan, dari sa syudad sa Bacolod, ang nag-upod sa untat biyahe sa subong adlaw ang Bambadan. Tigwas, amo ni aton sini nga pagabantayan Bambadan kay ang taga-ina to nga na-mention sang stasyon sang Singgang Airport Bambadan nga kung mag-ugyon ang tanan alas 3 sa hapon magabalik ini sila sa biyahe at tapos buwas nga adlaw balik na kung mabalik na ini sila buwas sa ila sini nga tagsa-tagsa ka biyahe Bambadan. Yes, sa Bambadan. So, Bambadan, pamatiyan pala nato no, ang pahayag gikan kay Sir Dennis Perma regarding sa task no, special task sa bitaw personnel sa subong nga adlaw paguntat biyahe Bambadan. Ang atong bitaw personnel subong normal lang gid ang atong deployment no, normal duty tapos may harap kita mga personnel sa mga rally centers. So tapos may harap kita mga personnel kinassign sa mga bases kay kaso may mga trouble blast dalan pwede sila katawag makita nang kay itit aton mga bases di ba nangagin provide sa aton nga city na maka libre sakay. May personnel kita da with radio para kung ano gid man eventual may mga alagyan sila sa dalan may mga trouble pwede sila katawag dayon. Okay. So na nga to. Yes ma'am. For example may mga masaka di nga mga tigulang muna ba? Yes sir. So tapos kunti ang mga trucks nga daan sang DRMO taas. Yes sir. Makasaka. Tapos ang gid nga aton main gid nga purpose is nga kung kaso may mga troubles dalan may mga flag o ara sila nga kag baka monitor kay makaboy diyan sa amon para mapadala namon dayon immediate nga tao. So sir, pila ni katilog sir mga bitaw personnel sir ang ginabutang sa mga salakyan ni provide sa city sir? Each vehicle may ara kita isa with radio na. Sir, sa mga areas yes sir nga mayara sa mga nakapatigayon na sir sang rally pila ka mga personnel ang gin-deploy sir? May ara kami mga personnel nga gina-deploy depende na sa kadakon sa area pero mostly duwa na siya. Tapos ang may mga ara kami immediate may ara kami mga daw kung labi tawag na mga strike force kung kaso may mga gutok automatic mag-augment mo lang kami ma'am sa sa personnel sa Philippine National Police. Ang normal lang gid ang tanan ng mga dalan sa normal duty nila may mga personnel na to da ini mga special task nang iban nga mga traffic enforcer para sa mga rally centers kag sa mga buses Okay. So may information kamo sir kung diin pag ini sir ang area nga rally centers sa mga naguntat biyahe sir? Actually, ang rally centers ang duwa ka flyover bisa Bata. Okay. Then sa mga mo nga may isa pa guro sa Lupis East sa Libertad. Kay hindi man ang ila nga mga hindi man nila nila gina-monitor ganna kay may ara sila nga daw gulpi lang sila stage so mostly ang mga major lang mo na ba mga pwede ang aton nga magsaysay Araneta sa flyover sa Bata then sa Sumag I think may ara sa Libertad amo na siya ma'am kada rally centers may ara man kita personnel gina-deploy para to monitor lang kag i-check kung maglupak ang traffic ara sila dayon ang amon lang gid yan may libre sakay man possible kung hindi ka mukha may ara man dira mga buses kag mga gin-provide sa city nga mga vehicles pwede na sila kasakay tapos ang iniba lang ato ng tricycle ginanamon kung ginamon hindi sila pwede ka traverse sa Lacson sa Araneta Street sa mga main roads hindi ginabawal ginasubong ginabawal ginasatong layi mo hindi sila pwede so pangsaway man sila sa aton mga personnel nga ara sa mga area para hindi sila ka-traverse ka freely kaya kasi magkalabungguan sa mga main thoroughfares kag sa mga main roads o kung mga karsada especially Lacson kag Araneta.
Kumbadan, so mo to no, ang pahayagikan kay Sir Dennis Perma, admin chief ini siya no, sa nga bitaw, Kumbadan, diri sa syudad sa nga Bacolod, Kumbadan. Okay, sige. Kumbadan, siya man nila, diri subong ang sitwasyon diri sa may area sa nga barangay Alihis, Kumbadan, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. This is not overall number 1 sa Bacolod. That's sa radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Tiabo ito mga kabiyanan ang sitwasyon karon sa dito sa area sa Aranita Alihis nga dalan, dito sa corner. Isa sa mga ginahukmungan sa pinaka mga drivers nga naguntat biyahe kag ginapapundo nila ang mga di pasahero nga nagabiyahe kag ginaayo nga kung pwede mag-ugyon sa sining untat biyahe nga ginapatigayon nga ginapamunuan sa nga grupo nga undok. Di may pila ka mga nagabiyahe pagkaginat isubong pahuay anay biyahe karon naman sa hapon na. Saktuhan na magagawa sila trabaho ang mga pasahero. 6 minutos na kaligad sa tagna nga launa. This time, kuha naman natin report ni Bumbo France Andrew Burgos. May yara mga kabyanan na sa penalidad nga pag-atubangon ang mga grupo nga magapugong sa mga magabiyahe nga mga salakyan, mga PUJ, no? Titanaw natin abi sa report ni Bumbo France Andrew Burgos sa piyakalinya. Bumbo France, please come in. Pumudahan sa sining transport strike or people's holiday, pumudahan nga nagpadayon gyapon sa subong adlaw sang Lunes, Marso 21. Kaila pumudahan may pila ka mga insidente kini no sa mga pagpapara ginaparahan ni pumudahan ang mga di pasahero nga salakyan. Mapataksi man, mapadouble tire o kung mapadi pasahero nga jeep. Because bumbudan nga para mangin fair sa tanan, no? So kaina pa sa kaagahon bumbudan ang ilan nga mga pagpara bala o kung ginapapanaog ang mga pasahero na pila diri ka mga grupo nga nagpartisipar sa People's Holiday. Subong ning adlaw, so diri naton bumbudan gi-check ti kaina sa undok. Usisa man naton bumbudan ang Secretary General nga si Mr. Diego Malacad na tuhoy sa muli nga concern, no? Because bumbudan basi pala may mga labugay o kung may mga naga-intra dabi nga hindi man membro sa pila di ka mga asosasyon sa transport group diri bumbudan sa aton sosyedad sa Bacolod, no? So sa kay diri nato bumbudan gin-check, no, sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Office 6 sa kay Regional Director sa kay Sir Richard Osmeña. So isa mo ni bumbudan nga problema kay siyempre hindi ni siya bumbudan dapat ani paano mo no ipatigayon bala. Because nga amo ni problema subong nga mataas ang presyo sa gatong way labot pagid bumbudan nga nagbahala gid ang presyo man sang balaklon. So amo ni ang rason sa mga pagpatigayon sa amo ni nga mga hitabo, no. So nagsiling diri mismo bumbudan si ang Regional Director sa LTFRB Regional Office 6 nga si Mr. Richard Osmeña nga ilan ni bumbudan tan-awon, no. Actually kay na may mga personnel disla sang LTFRB nga nagalibot diri bumbudan sa ato sa Bacolod. May mga monitoring teams diri sila kung ano na diri bumbudan ang nagaluntad, no, especially sa subong ning adlaw kag buwas. Kasi bumbudan mangin doble pagit sila sang pagbantay kag monitor sa amuning mga ginapatigayon subong nga kuno amuning People's Holiday nga duwa ka adlaw. Kaya because bumbudan may mga complaints, no, may mga concerns rin para sa ila nga nagakabaton man ang LTFRB bumbudan tuhoy sa mga ginapapundo nga ginapapanaog ng mga pasahero. Kaya syempre bumbudan ang iban niya do kinamatarong man nila nga hindi sila mag-upod o kung mag-ugyon sa nasiling ng transport strike or People's Holiday kung sa undok Secretary General pa bumbudan na kung amuning kung tawgon, no. So ang sa plano yan sa LTFRB muna bumbudan na because of this may mga monitoring team sila ginapicturan, no, kag ginabidyuhan actually bumbudan kung may makitaan gid man, no, nga mga nagapapundo kung ginaparaan ng mga pasahero nga salakyan kag makitaan nga klaro may posibilidad ni bumbudan nga mga pangatubang ang pila ni ka mga asosasyon, no, sang nasiling ni nga mga jeepneys and operators diri sa aton subong sa Bacolod.
Pumutan dito kadamog sa mga associations dire nga nagapaidalom gid sa nasiling ning People's Holiday Pumutan. Pumutan may dugang ring nga payag kag dugang na impormasyon no sang Land Transportation Franchising Regulatory Board Regional Office 6 pagi sila nga director nga si Mr. Richard Osmeña. We are looking into it, especially proof that ginapunggan because we have fielded PNP and highway patrol groups within the area. Kung totoo yun na, no? But I urge ini nga tong mga operators and mga jeepney drivers, hindi sila magpadala, no? This transport strike cannot change the mind sining atong presidente, no? Because of the transport strike maguntat sang subsidy or ano ilang gusto. You know, you cannot change the price feel like increase. But in fact, I was informed tomorrow may rollback naman tayo. Correct. So hopefully dako ang rollback, no? But we will continue to monitor ang ining hitabo na strike. Okay, but Director, ang sabahin sa mong NTFRB, ano subong inyong mga ginabantayan, especially sa nagapadayon ng transport strike, subong Director? Well, amo gigibantayan na it's a matter of choice. Kung hindi gusto mag-strike ng isa tao, hindi niya papilitan. No, I have also asked a few of our operators to Ceres to field at least 20 buses para hindi mga afektar ang atong mga riding public. Okay. So, Director, dapat ang amuning na tabo, depende na sa drivers, no? Kung maupod man sila or hindi, no? Oh, yes. You're not obligated to, no? In fact, ang problema din sini, which the operator should put in mind, joining the strike is tantamount to a breach of contract. Kung breach of contract, that is tantamount to cancellation of your franchise. Okay. Now, ang ining nag-start saying ining strike is not even an operator. So meaning to say, he has nothing to lose. Kung madula ang prangkisa sa isang operator, okay lang na siya. Why man siya jeepney? Hindi man siya operator. Definitely, may mga sanctions. That's why I have people on the field now taking pictures. No, I will collect all these pictures. Then we will see what sanctions we can give ining mga nagpauntat sang biyahe. Okay. Sige. Mensahe mo na lang, Director, for everyone, especially sa mga riding public. For the riding public, no, please just don't worry. LTFRB office is doing the best to make sure that you get to work, you get to ride safely. No, so ara atong mga tao monitor, arang PNP gabulig sa aton, and ara naman ang Ceres na nag-field sang mga 20 buses to make sure na tanan makasakay. Ano? So, umugito ang pag-clarify man ni Regional Director sa LTFRB 6, Mr. Richard Osmeña. So, isa mo ni pumutan nga isabi, no? Ma-consider may violation in terms of this transport strike or people's holiday subong adlaw pumutan, especially sa mga hindi magupod ng mga drivers sa sini no vlog pumutan. Respetuhanay man bala, amo man ang hambal ni Mr. Jigo malakad kagapon sa interview ko, respetuhanay lang. Amo gani, inyo niya kaya matarong mag-transport strike na maguntat biyahe. Sa mga hindi maguntat biyahe, ilan man na kinamatarong da. Kung magdaog ang inyo kausa, kag masalama sila, depende na sila. No, ang importante nga respetuhanay lang. Correct mo ba? Siyempre, kung tanawin lang gid man natol, no? Para sa ilaya, sa iban nga mga drivers o kung iban nga association nga nag-upod kit bisubong sana siling ning hublag para sila may mga diretsyo na sila yan, no? Unlike sa mga drivers bisubong nga nagbiyahe sila because bumudan may mga panginanglanon man sila, no? Kada isa sa ila may panginanglanon, kita may panginanglanon, especially sila, no? Para sa aton na bumudan bilang mga riding public, dako gid ang bulik para sa aton, no? Nga mga pasahero kung magapadayon sila sa pagbiyahe. Kag siyempre bumudan, may ginansyahol man sila, no? May benta man sila. San? Amo ni big presyo to sa gasolina subong.
o sa gatong. Pero bisan pa paano lang bala bumudan, may ano lang sa bala, may dalo lang sa pauli sila nga pamilya, no? Kung tuot manggid man nga nagidya kung wala kay biyahe, no? Kaysa sa may biyahe kasubong nga muni nga mga tinion bumudan kapigado mga daan subong, no? So magulang gid man sila nakabawi-bawi ni kay because nagsaka ang numbers ang capacity sa mga pasero. So dapat i-grab na lang gid manita ni. Andro. Yes, Bumbudan. Kung sa bagay, ako nagapati ko nga ang kausa tili kwan man ining lihitimo man nga may kausa kay may grabe gyud man pagsaka sa presyo sang gatong. Pero kung aton nga paminsaron gid solusyon bala ang transport strike para mapanubuan ang gatong kay bisan pa mag-transport strike kun hindi pwede mapanubuan, hindi na maganubo ang presyo sa gatong. Itanawa na kay antes pa manggil patigaw ng transport strike, buwas ya rollback na presyo sa gatong. Kag hindi na nila makonsider nga tungod sa ilang transport strike manubo buwas ang gatong kay antes pa man ang transport strike may tendency na gid may magnanubo ang gatong. Galibot silingon nga grabe gid ang persa sang aton diha nga grupo nga ang pagnubo sang presyo sang gatong nationwide mo. Tungod lang sa pagtransport sang transport strike sang taga Bacolod panubuan ang presyo hindi na no nagnubo gid ang presyo kay manubo na gid sa yaya Amugid batayan na yung bumbudan karon alas 12 no atong ang gabi pala bumbudan sa pagsulod sa adlaw sang Martes kay ang dako man no masiling nila nga big time rollback pag upa na karon no kini nga kagahon sa Martes. Komponente, base pa lang no? Kaya mga ganito sa mga drivers, kung magpadayon sila biyahe, si price hike. Kung mag-auntas sila biyahe, big time rollback, no? But let's hope nga mangin mangin positibo, bla bumbuda na munibing ang mga kausa, no? Kaya because siyempre tanaman sila para makabenepisyo, no? Siyempre mga consumers, kag mga pasahero, amuman bumbuda na makabenepisyo kung magbalik man sila sa biyahe. Sige. Mas bumadahan para sa pagpapalagan sa bumbuhanay sa Otonis, Bombo France, Andro Borgosa. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo France, Andro Burgos. Kung ang kausa sa pag-transport strike, ang bangod sang masyado kataas na nga presyo sang gatong subong, gasolina kag krudo, hindi man lang ang mga drivers ang nagabatsyag sini. Hindi man lang mga operators ang nagabatsyag sini. Kundi tanan man nagabatsyag ang pasahero, ang mga bisan pa hindi pasahero, ang mga may salakyan nagabatsyag man, tanan-tanan nagabatsyag. Kag paggabatsyagon gid sa tanan tungod nga ma-domino effect ini siya, magasaka man ang presyo sa mga balaklon. Pero galing kay bisan naton ya ka rally sina diri kun amo ginayang computation kay nagasaka gid yang presyo sang gasolina di masaka gina siya. Kag kung magnubo siya manubo gid man kag hindi na malipod sa tanan nga nagsaka gid man ang balor sang krudo kag gasolina ang presyo sang langis sa world market. Ilabi na gid ang tungod sang gira karon sa Ukraine, amo pa ginang isa ka rason. Ang dapat lang gid siguro sini nga aton nga pulpugon kag presyoron amo ang aton nga gobyerno. Sa mga amo ni nga sitwasyon, ano ang pwede mahimo sang gobyerno abi? Nga para nga mapaganhagan ang impact sang asod-asod nga pagsaka sang presyo sang langis sa world market. Kaya dapat ya ang gobyerno ang may-ari siniya sang ihatag nga solusyon. Bisan hindi gid man nga masolusyonan 100%, at least bisan mga 50% lang ang solusyon nga ginapangita sang tawo. Di may mga solusyon ang gobyerno nga mga subsidy, fuel subsidy, pero kuan man daw hindi man klaro ang pag-implementar sini nga mangin subject gyapon sa korupsyon. Kag may posibilidad gani hindi man makaabot ini sa mga driver nga mong direkta nga naaga kaapektuhan sa sining pagsaka sang presyo sang gatong. Di may ayuda man nga ginatag ang gobyerno para sa mga pumuluyo sa gyapon ang makabenepisyo sa amo ni nga mga
mga ayuda ginatag sa gobyerno ato mga benepisyaryo sang 4Ps. Ti daw ang nagagwa gani subong ya kita yang nga mga taxpayers ginawa naton yang nga pangabudlay, ginawa naton nga putoy-putoy katabaho kada adlaw para maka-income kita sang dako, tapos mabayad kita sang tax sang aton nga tax, sang aton nga buwis, tapos ang ginabayad naton mo na ipangatag sa mga 4Ps beneficiaries. Kaya masakit pa sinabanwa ang kamaturan nga makita naton, inatutod ginaya kay ako mismo maka-witness, nakita sa duha ko ka mga mata nga mga beneficiary sa 4Ps pagkabato nila sa ilang allowance, hindi magani na matupa sa ilang mga kabataan. Ang iban nga dito sa bingguhan, ang iban naga dito sa tungitan, nagatungit, nagasugal. O ang iban na bakal to sang lapad or bakal na sang lungnik da, kag magatagay-tagay, di din ang hustisya sinadabi. No, di ang hustisya sinada. Galing kaya ang aton nga gobyerno ti amo na ang ilay nga pamaagi sa sulbar o sa pagatag sang ayuda sa tion sang nga kaangay sini nga sitwasyon nga nagataas ang tanan mga balaklon kag ang gatong nagatinaas. Ginatudloan sa gobyerno ang mga pigado nga magtinamad pagid. Nga hindi tanan pero may mga pigado nga nagpigado sila kalabanan gid nga nagpigado kay mga tamaran tanawabla na ang mga pigado yang mga ginasubsidize na sa gobyerno tanawabla ko na nung obra nila tagsa kadlaw nagapinungko man na sila nga tagsa ka puluyan. Nagapinungko man na kay ang asawa wala sang obra ang bana remedyo general. Kung saan ulang makaobra kang makakwarta, ang asawa ara man sa palibot tara lang sa ugsaranda nagapinungko, nagainistorya, nagataliwis ang sungad sang kutso-kutso, mga marites, di daw mo man nagani na. Di amo na ang problema naton subong, no? Hindi ni madala sa transport strike lang Dapat ang gobyerno ni dapat that's why gani subong may eleksyon naman kita, dapat kabalo kita magpili sang dapat nga pilion naton. Although nga makasiling kita nga, wala ko labot kung sino ang mangin presidente, vice presidente, sino mga senador kay mabakas lang ko magpananom. Amo na ginapaminsar ko na mo kay kapila kapis nga siling man kuya sa akong kagalingon nga ko bisan sino lang da mag presidente. No kay total may ubra man kuya nagakabalo man ko magpangabudlay. Pero tigin may nagsabat sa sabtang hambal ko sa naman nagsabat siya ati. Oo gani masiling ka bisan sino lang presidente, sino lang pipilion ta. Pero kay may ubra ka man kay kabalo ka man mangita kwarta. Pero apektado gyapon ang imo iya nga ginhatag nga contribution sa imo nga tax. Mapasugot ka lang kay tungod hindi maayo nga leader imo napili. Ang imo nga tax siya mabutang lang iya sa wala iya sang nga kapuslanan. Kay pangawaton ng imo nga tax kay hindi makakadto sa dapat nga pagkakantuan kay hindi insakto nga presidente nga napili mo kay nagapawala ka lang hindi dapat mapili kita sang insakto nga leader kay kung insakto nga leader ang aton ginpili ang aton nga ginbayad nga tax nga ginpangabudlayan ta nga ginpabalasan ta matupa gin sa insakto sining ko tuod no tuod no dapat mapili gid kita sa insakto tiyan mo na subong tanawa bla way mo kuya nagsiling malain nga kuha na gid hindi insakto na gid ang aton nga present nga administrasyon subong kay kung magambal naman kita sila nga wayway kay damo naman na mag-react dira. Pero tanawan yung sitwasyon subong o kung paano ginhandle sa aton gobyerno ang ini nga problema. Bisan pag ang problema sa pandemic paano bala ginhandle pagi sa pagpagwa naton sa dako nga pundo nga sobra-sobra sa kinahanglanon ta. Pagpamakal sa mga kinahanglanon sa COVID, para kuno sa pag-away sa COVID, perti nga mga pinamakal ta sa kinahanglanon nga overpriced man lang kag nagtupa man lang sa kamot sa mga sindikato. Ti sa subong nga problema kita sa asun-asun nga pagsaka sa presyo sang langis, ano lang ginimo sang gobyerno? Mahatag kuno sang fuel subsidy pero kung ano pa na yung pag-aagyan nga ang hindi man magtupa sa kamot sa mga driver. Kay ang sistema sa pagpanagtagsang subsidy
sa pamaagi nga pertigil lang kahapos nga tukloon sa mga lagba kuko. O kag amo nang pangatag laya ayudan pangatag sang nga 200 pesos kada bulan. Gintipon ta lang 200 pesos ay tanagi pangatag kay ibayad ta sa utang ta kay pertigil akong utang sa Pilipinas. Mas mayo pa kaysa maghatag naman kita 200 na. Kag unahon naman ang mga 4-piece beneficiaries kag sila ya patawhay lang samtang kita nga mga taxpayer nagputoy-putoy trabaho. Tapos ang binilyon nga matipon nga gikan sa aton nga pinangabudlayan hala ihatag naton tag 200 ang kada bulan. Tapos makita naton sila lang sa sugalan dito na. 26 minutos manuan nakaligid sa tang nangalauna. Diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan bumbuana isauto sa kuha naman natong karon mga kabyanan ang report ni Bumbo, unahan ko lang anay si Bumbo Gracelyn Lubaton, no, kay ang series liner daw normal yang ilang biyahe daw wala lang niya sa bungog nila ang transport strike. At ang series siya kasi niya sa nagligat pa to gambala to si Ma'am Jade si Balios nga kat lang nga maguntat kami biyahe. Makakuan bi karon sang prangkisa. Mail na sila ya kay daw na lang sila ginasapak kay gagmay lang sila nga transport organization or kwanda. Gagmay man na daw hindi naman lang gid masapakan pero kami ya. Kay pag magsiling hindi magbiyahing series, ma-paralyze ang mga pasahero nga sa Bilog nga Negros, paano na karon? Kuhaan kami prangkisa sang LTFRB, ati wag tang kami minilyon ang amo naman paggastuhon. Yari sa biyak linyang report, Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Bambadan, wala sing dapat kahangawaan ang mga pasahero nga nag-travel adlaw-adlaw, no, Bambadan padulong sa syudad sang Bacolod, halin di sa South Terminal kag sa North Terminal sang Viacar Transit Incorporated. Amo nang ihambal sa aton ni Ma'am Jade Ceballos, ang spokesperson sang DTI Bambadan. So ko Bambadan sa pag-observe ta halin kagina sang aga nagapadayon sa gihapon ang ining transport strike, no, kag didto gid sa Ceres North sa northbound terminal, no, sang Ceres bus may nakita kita didtong pila sang mga pasahero nga nagikan bala sa mga Ceres bus, pila sa taxi Bambadan, no, nga para in order bala di sila maghinagamo ti ginapa-fall in line gid na sila Bambadan. So may mga kapulisan man didto kag according kay Ma'am Jade Ceballos, normal ang biyahe, no, bisan pa nga may transport strike kay iban Bambadan mga double tire ba lagi na papundon nila ba, no, kag maka-atrasar sa mga pasahero. So ang Ceres bus wala niya Bambadan, no? Siguro may katakap man bala ang mga drivers ta kag hasta buwas, no, padayon sa gihapon ng ilay ang biyahe para nga hindi man bala makatuga sang dugang pagid nga burden sa mga pasahero, no, kag according kay Ma'am Jade Ceballos, bisan nga amo ni bala kabudlay sang tawag nga transportation sa diri subong sa syudad sa Bacolod, simpatiya man sila Bambadan, nagatag sila simpatiya sa mga drivers sa diri, no, so especially sa mga nagaupod sa transport strike. Maintindihan man nila kung ano ang kausa sini. So, ang mga pinalangga nila nga mga pasahero Bambadan, so wala sang dapat kabalakhan, no, kay ang Viacar Transit Incorporated ang magapadayon sa gihapon sa serbisyo Bambadan. Okay. Bambadan pamatian ta ang payag ni Ma'am Jade Ceballos, ang spokesperson ng Viacar Transit Incorporated. Actually, so far, Bumbo Gracie, no, wala man daw regular lang sa gihapon namon nga biyahe kahit kung makita sa mga dalanon bala. Adamo man sa biyahe nga mga tricycle kag mga taxi, no. So far wala man problema ang pagpakadto nila sa terminal kag ang pagkuha sa mga pasahero. Gyapon okay lang, normal lang sa gyapon nga sitwasyon. So wala man sang pagkinagamo, ma'am. Wala. Actually katawhay lang sang sitwasyon sa terminal. So ma'am, tayo sa tining transport strike,
na especially wala kami nag-intra no, sa mga pasero dati. Yes, okay. Sa among mga pinalangga nga mga nga riding public, ang Balyacar Transit Incorporated why ni siya nag-join sa duwa ka adlaw nga transport strike kay bilang isa ka member sang isa ka dako nga organisasyon ang Provincial Buses Association of the Philippines. Kami nag-a-abide man kami kung anong policies ng among nga asosasyon no. So but at the same time nagasimpatiya man kami sa sitwasyon subong sa ginabatyag sa mga drivers naman particularly diri sa syudad sa Bacolod. Sa gihapon lang no, hindi ka mo maghangawa kahit ang ng seres ya ara lang sa gihapon para magserbisyo sa inyo no. So ara kami dira sa terminal, okay lang sa gihapon ang biyahe ta so why sila sa dapat nga i-worry no kay sa duwa ka adlaw nga may transport strike ang Balyacar Transit Corporation magkapadayon sa pagbiyahe. Okay, why problema? Balyacar Transit, sige lang biyahe. Yes, so wala. Namin nga klaro, kay kadamo sa pinamangkot pala sa social media, labing lagi sa akon. So may na nga mangin klaro sa aton sining nga mga katulad, especially ang mga nagabiyahe kay padulong diri sa syudad sa Bacolod. May nag-react pa diyo So, di Usuminya, ang gintagaan pantawid pasada, mga jeepney drivers lang, taxi, wala gid. Gani, Bombodan, no? Aluoy man. So, Bombodan, si Bombo Grayson ba ito nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod at sa radyo. Bombo! Salamat gid, Bombo Gracelyn Lobaton. Ti makasiling ka nga makaluluoy man ang ginahatagan sa mga assistance. No, nga tiya maluoy kita pangatagan ni assistance, ayuda kay pigado gid, no? Pero ang makaluluoy ang nagaubra nga nagabayad sang tax kag perti ang pangabudlay kada adlaw. Amo gid ang makaluluoy sa ending. Daw kay ni mga ginapangatagan sang ayuda sa gobyerno. Ayo kanami sang ilang nga life daw mga pensyonado kay mga pensyonada mo. Do mga pensyonado. Kung makita mo man tani lang nga nagtrabaho man sila kag nagabakas daw makasiling ka man nga ay okay lang may way man kita daw hindi man maglangot buot naton nga ginabuhin sa aton gina-contribute kada bulan sa gobyerno ang ginahatag sinisila kay mapisan man isla ti anong tanabi karon kay ini mga pigado hasta lang ginana amo ila masarangan nagabaka-baka man sila ubra pero kiti hasta lang gidang ila yang masarangan kay hindi mas sila makapangita sang maayo nga trabaho kay way mas sila sang iniskwelahan ti do okay lang inang makita mo yang aral sa sugalan mga beneficiaryo sang 4Ps ara sa sugalan ti hindi ayan magsakit magdugo imudughan sina nga samtang ikaw yang taxpayer sa tion sang kalamidad sa tion sang pandemya ikaw yang maulihi lang kita nyo sang pagpandemic ni ho din bala nagakonsentrate ang gobyerno sa paghatag sa buligaw sa mga beneficiaryo man sang 4Ps samtang ang mga regular nga mga empleyado nga hindi man manggaranon hindi man masyado kapigado tama-tama lang pero nagakinahanglan man sang ayuda gikan sa gobyerno amo pang hindi makabaton pero amo nang bakas nga mag-contribute sang iya nga income tax sa gobyerno pero amo pa ang nabilin sa tabtaban banwa amo pa nabilin sa tabtaban di amot kung ano nga sistema ni isang gobyerno may harang kita nga imbis tudluan nato ng mga katawhan nga mangin mapisan gintudluan nato niya nga mangin tamaran nga magsalig na lang niya sa kwan magsalig na lang niya sa ayuda sa gobyerno ano pa kada may kabudlayan may mga krisis dayon kasinggitan nga magkatos dalan magrally kay magmarcha tanawan nyo bala ini mga nagamarcha sa dalan mga nagasubong daw hindi na uso ang mga marcha sa dalan natak-an naman lang iguro ni mga nagamarcha sa dalan sang una pa uso ng marcha sa dalan hala singgitan mga gutom pagkaon pero tanawang ubsaran kay wala sang tanom kanami pang latiguhon sige sa aton niya way problema na gani maghatag kita sang dugang maghatag kita sang ayuda sa aton nga mga kulturan basta gamiton lang sa insaktong kwarta bla ino nyo lang pag-isugal kag iinom
may ara pa to sang una pag ECQ nga kundi may mga asod-asod nga assistance ginatag mo muna nga suspirti nga pagwaay sang kwarta imo ya nga. May tutuya nakabaton sang ayuda gin pa nagpa-parlor dayon mo. Gin pa relaxing yang nga buhok gin pa kun ano na lang to. Nagasto tag 10,000 para lang sa buhok mo. Tikita nyo lang naman, wag kita nyo lang utok na. 35 minutos sa kaligid sa tang nangalauna. This time, chikyaro nato na bisa City Hall subong ang aton nga government center may trabaho. O ipa-check nato na bisa kay Bumbuan kung sige ang trabaho sa City Hall or sa government center. Bacolod Government Center. BGC, no? Bacolod Government Center. Tanaw nato na bikon may ara sang trabaho kag pwede kita maka-process ang aton nga mga kinahanglanon. Pero mabudlayan kita mag-process subong kay limitado ang salakyan. Sige. Mao. Abot kun hindi man gid siguro 100% yung untat biyahe sang taxi. No, kinahanglanon ko pa naman taling taxi karon dugay-dugay mo. Sa mga taxi driver. Kinahanglanon ko taxi karon mga alas 2. Daw kay may kantuan ko. Diba sibla wala sang taxi lao. Importante ning kantuan ko mo. Sige lang kay basi pa man may mag-standby di karon nga taxi sa may atubang sa Bumbuti sakyan ta. Sa Piaka Linya may report si Bumbuan. Bumbuan, please come in. Bumbuan, ang transport no ining libre sakay program sang city government sang syudad sa Bacolod nakadepende ni siya kung buwas abi sa gihapon magapatigayon sang transport strike ang transport group naton diri no sunugan diri kay City Administrator Attorney Joseph Edward Quansing Bombodan nga syempre, hindi man sila gusto sa city government. Kasi black kaina, nahabatian naton sa iban nga mga drivers nato na interview nga gahambal sila. Basi it could be tomorrow, mabalik na sila biyahe. Kung mangin madinalagon sila abi today, bompodan. So, ang libre sakay program nga gina-provide sa city government no ining mga rota siyam ni siya bombodan ka mga buses may ara sang CDMO nga salakyan may ara sang van siyam ni tanan ka rota syempre buwas hindi naman iya maghatag sa libre sakay program kung balik na biyahe ang transport sector or ang mga jeepney drivers naton kay hindi man nagusto ang syudad nga agawan mo palang habugian bombodan ang mga utod naton iyang ti amo ni ganing ila kausay no nagarally ni sila tungod nga ti apektado sa mataas nga presyo iya sang gatong basically no so amo na ang ginaklaro ni Attorney Joseph Edward Quansing pero hambal niya kaina bombodan actually no ginbisita nato ng government center sa video naton nga nakuha ti business as usual man no ang kauturan naton inang sa actual naton nga video bombodan hindi ang syudad nagapangayo na sa ang may mga financial assistance normal na siya bombodan no may nagadangop dira pangayo financial assistance or ano man bala nga mga assistance nga pwede mahatag sa mga kauturan ta so amo na gyapon bombodan kay di ba may rota nga nagalabay man government center luwas sa pagdulong sa mga empleyado pwede ka dira makasakay kung ikaw abi pumuluyo ka ba sa syudad nga kung din kaya makadto so balik man sa gyapon although may ara gid iban syempre bulubudlayan ka bombodan nga makasakay kay ti inayang mga buses nga na limited man gid no hindi man iya maakomodar nga sa isa ka pagpusdak akomodar ni tanan nga mga nagakinanglan sang salakyan bombodan pero apisar sina no padayon gihapon no may padayon gihapon sa gihapon ang trabaho kag naga-report sa gihapon ang mga empleyado again bombodan no hambal ko na magduwa sa mga empleyado sa bombodan may mga pumuluyo kita nga nagakadto man sa government center agud mag-process agud proseso sang ila sini nga mga kinahanglanon no sa dugang iya bombodan nga pagpahayag pamatian naton ang city administrator sang syudad sa Bacolod si Attorney Edward Joseph Quansing. Gapa nagpa-inquire pa ko kung kamusta ang pag-report sa mga empleyado. I'm hoping pero nakabati na ko nga iban natudayan
the usual da nila nga timprano pa sila ang iba na late ang sulod because muna nagulat pa sila sa salakyan. Medyo may difficulty manggid sa pag-report pero we're still business as usual at tanan report gid naton, and we will adjust kung ano manggid kumbuan. Let's say for example namo gid nag-participate abe sa transport strike, so ma-adjust man ng City Hall kung para sa empleyado para maka-report sila. We will look into it. Okay. Attorney, so ang adibla kita ko man ang mga bases, yaga pinakadto pa kari lang man gani magsugat. Oo. You mean ang aton libreng sakay? Correct, attorney. Oo. So may mga routes kita tungagin po sa aton Facebook page ang Bacolod PIO. So amo tong ila gina-follow nga ruta, and as it progresses ang ining strike nila sa transport strike, kung may ma-report kita nga kinahanglan i-reinforce nga area or nga ruta, ga-adjust man kita. Kay for example kagina ang Mansilingan nga ruta, ginibana naton, gin-reinforce naton ang sa may Handumanan kay mas damo ang pasahero nga kinahanglan libre sakay. So ano mensahe mo, attorney, sa mga general sa una sa mga empleyado ninyo kag sa mga pumuloy natin diri sa Bacolod? Oh, thank you gid Bumbuan kay you give me this opportunity makampal sa publiko. Siguro sa aton mga city government employees, adjust lang ta. We also respect and actually ginasuportaran ni Mayor ang kausa sang ining transport groups. Naintindihan naton kung ano nagid kabudlay subong ang pangabuhi because of hindi lang kay tungod sa pandemic mahal pagit ang presyo sang krudo kag gasolina. So naintindihan kay na as a public servants we will adjust lang, but all the same ang serbisyo publiko ta kung pwede pa lang hindi ta mapauntat kapin pa we're on the road to economic recovery, so amo nang focus man niya sang lokal nga gobyerno Bumbuan sa aton nga transport groups nga nagahiwat subong sang ila strike. Amo lang to liwaton ko lang ang pangabay ni Mayor. Let us exercise calm, and we hope nga peaceful lang gid ang ilang strike. Kabay pa wala lang sang ginamo. Kung may ara gid kinahanglan istoryahan ang syudad is open para magdiskusyon kung ano mabulig. Definitely we are for the lowering sang presyo sang krudo kag gasolina. Oo. Ang iban, attorney, nagambal nga posible magbalik man biyahe buwas, pero ang ining libre sakay sa city government is until tomorrow, attorney na? We will act accordingly, Bumbuan. Okay. Kung for example mauntat gid sila, I mean one day lang gid ang transport strike. Untaton man na lang naton ang libre sakay. Kay kaintindi man ta kung 100% na sila nagbalik, kalaw ay man nga agawan kaya pangabuhian ang aton nga mga driver offer pa kaya gapon libre sakay nga ara na sila. So kung untate amo na ang libre sakay, attorney, dayon ang gyapon po. Mas sigilan ta gyapon kung ara if they will still hold the transport strike tomorrow, sige lang yapon ang libreng sakay natin. Okay. Sige. Bumbuan? So, Bumbuan, klaro naman na siya. Kung wala naman sang strike buwas, untat man ang libre sakay nga gina-provide sang city government. So, Bombo Daniel, amo ning update report naton nga badulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia. Nabatian mga kaibigan ang report gikan sa Bacolod Government Center.
kanabi isang imong background bumbuan nga Bacolod Government Center, no? Katahom na gid subong niya sang Bacolod Government Center kinsa iya nga palibot. Ambot may dapat pa kita balaguhon sinadi. Sa katahom sang Bacolod Government Center kag sa iya sini nga palibot. Kagang aton nga city government nag-provide sa mga salakyan para sa mga magla-stranded nga mga pasahero. Amo man ang probinsya sa Negros Occidental kay sige man ang ila sini nga pagtrabaho kay may gin-provide man nga salakyan ang provincial capital. Galing kado alang-alang nakita sa nga oras, no? Amo ning ang report ni Bumbo Dennis, no? Parte sa padayon nga pag-duty man sa mga taga-provincial capital employees, no? Pero karon na no, sa pila ka mga public affairs programs nga Bumbo Radio Bacolod, ginakolabo sa kita banwa sang oras diri sa no pagpangalagad updan na naman kita buwas upod sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bumbo. Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo. Tips sagud malikawan ng insomnia.